Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check. News, hard-hitting commentaries, mabatian dari sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ito na magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, kadasig na sang tempo naton, diri na kita sa Disyembre 4, nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Sa magka-aksyon na ito ng countdown, way kita nagkalipat sa pag-remind sa inyo. 21 kaadlaw na gidlang ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko, kag may 28 kadlaw ang nabilin bago naton abi-abihon ang pagsunod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan, hindi lamang paagi sa on-air kundi mga kaaksyon ta nga nagasunod na paagi sa online sa YouTube kag subong man Facebook. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline. Diin ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka magamonitor diri sa aton sining mga public affairs program, especially Aksyon Radio Bacolod, kag sa mga matahom na ton nga mga drama, mabatian nyo man. Aksyon Hotline. Sa mga Ilonggo nga mga OFW, kag iban didto na nag-i-star sa mga kapungsuran sa guwasang Pilipinas, halong gid kamo dira, no? Mga Filipino nga mga utod naton, bangod ang problema sa COVID-19, wala gihapon matapos. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in, tob-tob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon iyang nga Biyernes sa aton presentasyon, oy, parte sa Christmas season. Isa ini nga ginagkabalakan sang regional IATF nga pagkatapos sang holiday season, ining Christmas season, posibleng hindi malikawan ang ginagkabalakan nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 diri sa Region 6. Aksyon Hotline. Now, ang Bacolod City, speaking of update parte sa COVID, 4 ang pinagka-latest nga nagpositibo nga ginapagwa sang Department of Health nga datos. Pero ang Negros Occidental nagapabilin sa double digit. No, muna 24 bala mo ang yasang Negros gyapon kon cases sang COVID-19. Aksyon Hotline. Tiplas dugangan pa nga nagligad ang Negros Occidental, partikular na sudad sang Sagay, may nagpositibo to ya. No, nga may ara local community sang Badyaw, ang ila leader to nagpositibo sa COVID. Aksyon Hotline. Ti isa ni siyang Badyaw nga subong makita ta sa madalanon diri sa Bacolod, napapauli man sang taga Bacolod City LGU. Atong una bala nga nagliga dalin sa Iloilo, nagsailo diri sa aton sa Bacolod,
tigin idiyahan to sang LGU pagi sa coordination sa Office of the Civil Defense kag counterpart sang DSSD bulig man sang DSWD ti at least nakapauli na sila pero may mga local communities diri sa Negros nga mo ni makita ta subong sa Bacolod. Action Hotline. May coordination ang PSWDO diri sa Negros Occidental kay Ma'am Pasetero ang plano sang Negros ipapaulion man ni sila galing kay ini nga mga badyaw tinagtukod gani sang local community diri sa Negros mo puro kasaho sila na namitan guro sila magtinirde. Action Hotline. Kapin pagid kaya mga taga Negros kag Bacolod ang mga tawo maalwan. Action Hotline. Amo na gurong rason siling sa mga badyaw nami ito yan. Kadto ka sa Bacolod, kayo ka Paskwa, may aragid. No? Ang taga Negros Occidental may nagahatagid. Action Hotline. Ano pagid? Mga BPO companies ginmeeting sang Emergency Operation Center diri sa Bacolod ti serving a reminder sa tanan nga mga BPO companies nga dapat hindi magkalipat sa pagpatuman sang ginatawag naton nga minimum health protocol. No, ang tinutuyo sina nga malikawan nga ang cases kag transmission sa mga BPO companies liwat nga magtaas. Action Hotline. Istorya kita dugay-dugay partisyabo. Now kahapon, kundi may ara operation ang PDEA. Abi ko gani kay ginatingwaan nga mabarangay sa Bacolod kag Negros makadeklarar bilang drug clear area. Ang problema, tingala ko ya, why giduntat no? Ang illegal drugs siya porte gidya nga problema sang aton nasyon. Action Hotline. Sa totoo lang amo ni nga kampanya nga na ginasuportahan tang Duterte administration magluwas sa pila ka mga approach. Gano hindi ta masawan, no? Especially ginapamatay, gano hindi ta kay balo kung balasin o gapamatay sa mga drug suspect. Kag kung nagkapatay man, di magani masulbar sa pulis kung sinong nagkomiter sang krimen. Action Hotline. Pero ibaluon ta, ano ginang aktual nga picture subong? Kay kung lantawon ta ang mga puerto kag airport, puerti na subong kay strikto, may mga x-ray machine nga ginabutang. Na? May mga K9 units nga nagamonitor. Pero makalusot yang sabo, tinano ni ginakarga sa private plane kag ginahulog diri sa aton. Ano man? Nga nagasigi sinulod niya. Action Hotline. Worst, kayang nandakpan kahapon, barangay official pa. Tining kakita sila paano kami maka-expect nga ang community mangin hilway sa illegal nga droga kung mismo barangay official ang involved sa baligyaanay. Action Hotline. 1 million worth of shabu ang na-recover. Congratulations, kudos sa taga-PDEA sa maayo nila nga monitoring. Action Hotline. Ang Bago City, by the way, napilian sa bilog nga Region 6 sa Western Visayas as top rice producing city. Ti ang bago damo giman ay talamnan mo. Pero ti ang kumustahon ta magasustener ayan ini sa konsumo sa bilog nga probinsya. Action Hotline. Kag curfew hours sa syudad sang Kabankalan, may adjustment pagi sa executive order ni Mayor Bibing Saico, Mayor Pedro Bibing Saico. Action Hotline. Maritalyo sa aton sinita lakayan karon nga aga bantayan sa paray no pagpangalagad sang inyo palatuntunan action hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, mga kaksyon, is the head of the PDEA sa Negros, Sir Nicolas Gomez. Sir Nicolas, good morning po. Sir Art, maayong buntag, kag maayong buntag man sa iyong mga tagapalamati, sir. Mayong agagid. Now, number one, kudos sa inyo sining nga team, kay Agent Bambo, kag sa imo, sa maayugid nga monitoring kag operation kahapon. Sir, 1 million naman ang nadali ta kahapon.
That's correct, sir. Aton Regional Special Enforcement Team, nari di sa aton sa Negros Occidental sa Bacolod. Kahapon, sir, nakakuha sila sa aton 150 grams na worth sobra 1 million pesos, sir. So pila to ang ang amount based sa latest ninyo nga nakuha nga result no sa aktual abing nga kabugaton sang Shabu? Ang among sir ara pa sa laboratory kag ang laboratory mismo ang makahambal kung pila gid dito ang actual weight niya, but so far ang estimate sa team na nakuha 150, tapos kung ibase nato na sir sa Dangerous Drugs Board na 6,800 per gram. Okay. So maabot na sa mga 1 million kag 40,000 bagadam sir. 1,040,000. That is correct, sir. Sos, grabe. Now, sir, atong mga nagkaladakpan, unahon ko lang anay ha, ang background kag latest ninyo nakuha nga information, ang mga nagkaladakpan na aresto, especially ang kagawad ni part man sang ginamonitor naton, kag may engagement man prior sa apprehension sa ila sa illegal drugs? That is correct, sir. No? Kaya ang organisasyon sa atong Special Enforcement Team, ang mga ginasunod, sir, no, na mga personalities, kagapon na kandaki man ang bypass operation sila ng personality. Okay. Amo na, sir, ang very sad, sir, no? Kaya mo gani, sir, while ginapangusga naton ang barangay drug clearing program, kagadamuan ang tanan ng barangay diri sa aton sa Negros Occidental, may ara ng barangay Anti-Drug Abuse Council, and siguro siya may barangay official gihapon nga ara involved sa illegal nga drogas. Okay. So lain ginaya kay automatic, I understand basta barangay official ka that you were apprehended by in a drug operation, may imo nga makakas ka pa na sa imo palang akuan as barangay official. That is correct, sir. Kay mismo gani dira sa 9165 atong basihan, sir, kay official siya. So automatic siya may perpetual disqualification, sir. Kaya ina nga pagbarangay official niya isa ina sa mga makadagdag sa iyang kaso, sir, no, na mas mabug-up pa ang penalty na mahatag siya as a barangay official, as legal official. Pero ano sa monitoring niyo, dugay na gid man ni naga-engage sa illegal activity sa droga ang barangay official nga ni siya? So far, sir, no, kay ang feedback kay ini nga project, sir, sa ato na Special Enforcement Team, kag ini siya nga dugay na ni siya na nagbuwa na ni siya nga pangalan nga may aragan ni barangay official sila mismo nga barangay nga involved sa illegal na droga. I see. Pero sa inyo sining record luwas abi sining nadakpan, may iban pa nga barangay official nga sige man gyapon? So far, sir, aton based sa aton mga records sa aton monitoring, sir, may arap mga barangay official nga ginamonitor subong kag gina-revalidate kung active ba sila sa subong, sir. Okay. So, ongoing ang revalidation, kag-assessment sa ila ginahimo, kung bala, nagbago na o kung sige gapon ang illegal activities? That is correct, sir. Kay part sa aton barangay drug clearing program, gina-revalidate naton ang mga personalities, especially yung mga barangay officials, kung active ba sila sa mga illegal activities. Aha. Now, kung party supply, ang inalibugan sa ulo ko subong may interdiction na kita nga unit o team nga nagabinuligay sa puerto. No? Ga-check it from time to time ang aton mga personnel. Paano ni Sherman kag di ini gaagi posible ang illegal drugs? Kasi gigapon ng pagpasulod rin sa aton man? That is correct, sir, no? Maski ganit din sa amon man kay tuod ginaang sa PDEA lang ganin, no? Kung inaton man sa PNP kay intensified man ang operation sa PNP. Ang sa amon lang ganin sa PDEA, no, intensified na aton K9 interdiction sa mga borders, atong mga pantalan sa mga terminal. So an aton gid monitoring, sir, although atong monitoring so far sa aton probinsya kung sa Bacolod medyo hinay gid man ang sulod sa aton droga, considering mo gani na stricto naton borders, pero expected gid naton na while may ara pa gid market gid man diri sa aton, may demand pa nga sa aton, ini na mga sindikato nga nagahimo gid paagi, sir, nga makasulod diri sa aton. May mga himuon gid sila, sir, no? Damo magid ang pwede gid lang mahimo, although ginatinguhaan ginato, no, sa PDEA, sa kapulisan, kag sa aton maski sa aton Coast Guard, kag sa aton maritime, kag sa iba pa na mga maski sa aton dira sa aton airport, kaya mga gina focus man naton.
nakakasulod gina sila. Singtat sa amon sir, no, may aragid, may mga plano gitan man tani na may maabot rin sa ato ng mga dalagko ng mga supply, but then again because of sa strict nga borders hindi sila baga na prevent nato ng ila entry pero amo gani expected naton sir nga magatingha man ini sila mangita paagi nga paano makasulod ini nga droga diri sa aton while damo pa may ara pagid kita market diri sa aton sa negosyo occidental sir. Amo na problema. No kay kun may market ka, kay may target ka manong bakal, ninga sugagid o kun mangita gid ideya magkasulod sulod ang imo sining supply. Pero kung way ni tani manugbakal balag kag nagakonsumo sang shabu, way man isang sino pa mabaligya siya na puto ni sila ya sir mo? That is correct sir. That is why sir no ang gobyerno subong sir no gina-consider na subong ang barangay drug clearing program muna ang isa sa mga pinaka-effective na platform para mas-resolve natin ang problema sa droga. Kaya balaan man natin sir no may mga kalamatay na sige nang kadakpan. No, pero amo gani sir kung sining adlaw kung nadakpan si tatay pagabuwas siya mabulos si nanay sir. Mabulos pa yung mga anak. So that is why nakita sa gobyerno na ang pinaka-importante nga link sining drug market ngayon aton mga users. Okay. Kaya sila man sir ang gasagod sining mga drug sining mga sindikato sila naghahatag sining kapital. So that is why kung hingusgan naton ang barangay drug clearing program dira gid mismo at the doorsteps of the barangay. Okay. Kung ipasurrenderon tanitanan sir nato ng mga drug users isa-isahon. So, kung mag-surrender na sir kag magpag-o. No? So, eventually, why naging supply maabot rin sa aton sir? Kag amo na no, kung halimbawa ang isa ka push user, mag-surrender siya kag magbago, why mabulo saya sir as user? Yes. So aside, yes sir. Yes sir. Aside from may nagabulos, hindi yan posible nga itong mga nagkaladula di siyang una, naglaylo, bangod nga kita nila por tito ang alan lang nangin mainit, nangin target sang authorities. Hindi yan nga ini nga mga drug personalities sadto, nagbalik sang operasyon nila, kag-ari na diri, or may bago naman nabunag nga mga drug group sa Bacolod kag Negros. So far sa aton monitoring, ang ini mga ito ng mga drug groups nga existing galaylo man sila pero mo gani sila ini nga galaylo kadamuan sila itong mga dagko sila nga galaylo pero itong mga connected bala nga mga parte sila nga drug group rather sa ubos sila ang nagahiwag sila ang nagalihok subong sa community sila ang sa organisasyon para yapon nagabaligya sir. Yes sir. Tiyan mo na ang worry ko kay while ngang PDEA ang NBI ang other drug or other authorities or enforcement units ng gobyerno nga pwede maka-operate sa droga that includes the PNP, grabe yung pagpaninguha niyo, but di ko na mo nga may ara paghapon mga barangay officials, lain pa kung may mga authorities kita nga ara involved daw budlay giniguro hasta matapos ang administrasyon ni President Digong. Ako yung nagapating ang illegal drugs hindi gani mapunaw ya o matunaw ya. Action Hotline. Sir, sorry na utod linya. Siling ko, I was saying kay ina siling ko, magaboning sitwasyon nga daw hindi masulbar-sulbar ni tinuan lang katuig bilin sa presidente ta sa pagpungko. Actually, by 2021, politika na niya masulod at the mid-21 mo. Yes, sir. But kami, sir, sa among level, sir, no, together with the PNP, sir, as usual, ginatingwan ginaton, so intensify natin ang trade operations. Okay. Nakita man natin sino sa mga accomplishment ng PNP, grabe yung nagkaradakpan, kilo-kilo, tapos sa atin. So, meaning to say, sir, kung may aragid man, makalusot diri sa aton, hindi makita man nila, sir, na kung makalusot din man sila, pwede sila magkaradakpan. Okay. So finally, parte sa drug clearing program, nanong latest subong may mga schedule na kita, date sang Regional Oversight Committee deliberation, pila ang mga aplikante subong sa bilog ng province and Bacolod, sir? Yes, sir. May schedule kita sa deliberation this coming December 16 sa bulig na, sir, sa suporta sa provincial government.
no, sa paagi sa atong liga ng mga barangay sa probinsya. Okay. So may December 16 kita na deliberation kag may ara kita 30 kay mga barangay for deliberation. So uturon ko sir no ini nga barangay declaring program kaupod sa PNP, sa DILG kag sa DOH kag sa atong mga counterparts. Pinahingusga naton kinakita sa gobyerno na isa amo na isang pinaka-effective Okay. na platform para resolbahan natin ang problema sa droga di sa atong probinsya kag syudad sir. Aha. By the way, ang ginapaabot itong mga K9 units, nadugang na to na sa inyo, sir? So isa duha pa lang gihapon atong K9 units ano. Although the request man ta pero pa man nag-abot from the national office ang mga bagong nga K9. Pero amo gani napasalamat man ko sir no kung pwede ko ma-mention kay Yes, ang sir. problema ginamon diri sa amon opisina sir naton salakyan para sa atong K9 kay mo gani may operation man kami. Pero may si Congressman Karaps naghatag sa aton sang salakyan para sa K9 ay nasubong sa opisina. Okay. So kaya subong naka-operate na ma-regular na naton K9 operations at interdictions sa mga terminals. Correct. Sa airports. Hindi ba na pwede nga mag-operate ang K9 nga karuma sa kailangan mo tricycle karga yung ido nyo kundi makinapoy ng ido pagadto sa inyo na nga That is operation? correct, sir, yes sir kay mas stress man ang ido sir katos niya focus madula sir. Tapos ba silang ido, yawer, maning operation niya kagin pabudlayan nyo kaya? Correct. Mas madula na ang purpose sir sa interdiction bagan way na puno sir kung mismo surrender na yun sir. Pag-abot sa ido, ito ba silang kauda boss? Kakapoy sa operation nyo. Anyway, so kabay pa, no, nga may ining mga ginamonitor ninyo, kag magapadayon ning operation, sang PDEA, kag may magkaradakpan pa, pero ano estimate nyo man? Damo pa di mga stock subong nagkalabilin o bago nga stock sa sululod subong sa aton? Sa aton kwan sir no pag-og din siya nga stock mo gani sa aton monitoring din sa aton mga informants malisod gid subo mangita supply mangita subong supply sa droga. So Okay. kamo di kung palamangkot bala kung di makabakal so lisod ang supply subong. Yan eh. Hindi man pwede nga dra sila ma-text sa inyo, sir, dito pwede bakal drugs ban? Amo gani si pero sa monitoring ginaton sa maski gani sa online sir ginimo naman nila nga platform ining multimedia. Kaya gani ginamonitor gan tamo kita naga may mga shout out hindi na makabakal. Tuda, may ara yung mga abot ano niya nga klase tingkoy katao, may ara gid tod nga bisan gani sa social media, kwan niya, pamangkot, nya kun din sila Yes, sir. kabakal mo na. Ang lain pagid Yes, sir, sir, correct, kay may mga terminology nga ginagamit sila. Gakon kay hindi kabalo kay ting ginabalanan niya din kabakal sa mga baboy ni so amo ni kundi Correct sir. Di sir. ba? May mga- Ginagamitan. may mga term. may mga coding sila. Correct sir. Yes sir. Sinigang delivery sa baboy tara dati kun ikaw ga monitor sila siguro ano man yung baboy nagano siya nagalitson kay Disyembre Correct, daan sir. subong. Anyway. Yes sir. So, Yes, sir. So, good luck sa inyo and hopefully nga ining listahan sa December 16 final na ni pero sige pa kamo sir baton sa mga posible magahingagaw. actually sir wala na sir no close na aton kuan kay actually before sila maging qualified sir gina-validate pa naton so that is why naghatag kami taas ng panahon na i-validate ang mga barangay kaya mo gani sir gusto nato na makalabot sila sa deliberation sigurado may chance sila nga madeklara as drug-cleared barangay. Aha. Sa bilog nga Negros, pila na sir ang na-declare gani nga drug clear area? Sa amon diri sir may ara kita 176 barangays Negros. na although yes sir sa Negros Occidental lang sir although sir ang record sa aton region mayroon kita 207 barangays na drug cleared kaya lang sir ang problema wala namon gindala ini mga 31 na mga barangays 31 barangays because na-declared sila but 2017 pero may mga surrender sila pero wala maka-undergo sa aton community-based drug rehabilitation program. I That see. is why yes sir kan sigurado ka ma-revoke ang ila certification so that is why ipa-revalidate anay namon sila sir kag i-redeliberate para maging official man sila sir pero dapat ini mga barangay nga na-declare as drug clear hindi man pwedeng hindi ta pagmonitoron kay base amo ning gamiton naman sa mga adiktos to kag sa mga illegalista mga drogista sila nga dito total na declare na nga drug clear na
barangay, dito naman tamaista, dito naman tamantiner. That is correct, sir. Mayroon kami natawag siya na revalidation sa tanan ng mga na-declare. I-revoke nato ng ilang certification once na mayroon na nagguwa ng illegal activities naman sa barangay na hindi na-address sa barangay mismo, sir. Ayos. So anyway, on that note, Sir Nicolas Gomez, salamat gid sa time mo kag advance Merry Christmas sa inyo dira no sa PIDEA. Yes, sir. Advance Merry Christmas, man, sir. Salamat din man, sir. Taghalong po, sir. Action Hotline. Pamuno sa PIDEA diri sa Negros Occidental. Can you imagine, bla? Of all the news, galing ito hindi naman ni bag-o. No nga may barangay official nga nagakadalahig sa illegal nga droga. Kita nyo may mga opisyalis kani sa Banwa kag syudad kang iban nagkaladula ang alimpuros nila din nagpalalagyo. Matapos kang ginamensionar mismo gani ni President Digong mo ang mga alan sininila. Pero ang isa ka klaro nga manifestation subong bisan anuman ang kampanya ang ginahimo sang panguluhan kag administrasyon ni President Digong, ang problema sa illegal nga droga ya grabe gid ang gamot, kabudlay gid lukaton kag untaton. Action Hotline. Wala sang liwan, wala sang iban nga magkapauntat sini sa tudtuod lang. Kung ako yung maglantaw, ang problema sa illegal nga droga hindi ni siya matapos unless wala na sang nagagamit sang illegal nga droga. Action Hotline. Pero samtang nga may ara sa mga parokyano, samtang nga may ara sa pilag ka mga individual, mga persona nga padayon ginanamitan sa paggamit sang shabu, kagiban pa nga illegal drugs, iniya daw lapit-lapit, imposible gid ya katama. Nga madula naton matunaw naton ang problema sang illegal nga droga. Mayara gani maginikanan, gusto man sa wayan ng kabataan, galinti may mga bata, gidi nga terko, gidi bagol mo. Inablang way gidi nga pabati, nga gusto ginilayag yapon, magamit sang droga. Man daw sikat ang ila pamatsyag mo. Action Hotline. Kung inalay magagamit daw mga superhero silang nga pinagusto lang, pero at the end of the day, I tell you, believe you me, kung nagasigi ka gamit sa illegal nga droga, duwa lang nimo pagkantuan, no? Duwa lang gid ang destinasyon mo kung hindi sa prisuhan base 6 feet below the ground. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pino. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Sud nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Saan ang mga kahilangan, responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
palaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
matian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Asa na art live kita di karano sa ulunhan lang gid sa nga boundary na gid ba ko din pahamtang ang checkpoint kung madumduman mo sa nga Bacolod Talisay area mga kundiri naman basehan sa north side mga 200 meters away from entrance ang Lacosta Brava bala Action Okay. Art kundi na may isa diri ka jeep nga nagabiyahe sila Bacolod nga from north to south direction nandiyan siya nagbunggo di sa Action Art sa isa ka kahoy kung makita mo sa aton nga Facebook live nawasak kini Action Art ang left side Sus. fronting south direction wasak kini Action Art ang iya sinidiri nga kwan nga jeep. So Kay- bali ang sa driver side gid mo ning nawasak? correct Action Art sa driver Uy. side kag ti ang iya di nga kuano nga radiator nagwa na ang windshield buka sa iya Action Art nga bahin kag ang hood sang iya salakyan gupi ang iya sini nga guma nagkalagupi man Action Art ang mga bearing sa dalom sang guma nagkalagupi man Okay. kag nakita tayo initially nakapamangkot kita no bisan sa ako investigador yung pamangkot lang kung anong involved pero ti wala labot Action Art nga may jeep nga involved kag may sakay na siya nga mga pasahero may ara man Action Art sang kwan sang motorsiklo ti initially gindala na Action Art sa hospital mga nagkalapilasan man pero ti may mga traffic enforcers naman di kag talisa sakop na Action Art sang Talisay PNP mo nga amo na di Action Art ang una man nga nagresponde sa lugar kundi nagluntad ining aksidente sa Okay. highway lang di siya Action Art no dire bala sa may kay kung sa aton nga mga motorista kung ma-imagine yung lugar may di ang dalan going north tapos may island pero dito Action Art mo mga kahoy plus to nga Correct. then amo na siyang lane na from north to south naman so ti sa mga puno dire siya nagbunggo ti actually may initial to the karon Action Art may interview ko tadi nga Sige, be. enforcer man na nag-una man responde bala ginapasaka pa nila sa buong Action Art mo galing ang isa ka motorsiklo bala Okay. kay mamangkot kita Action Art so sino to gani sir ang pwede nga ano ato sa galaw sir good morning sir good morning from Action Radio Bacolod sir bali pag-respond niyo ni Kayla sir ano yung sitwasyon kag anong initial sir nga nakita niyo man diri sir pag abot ni Gina Abot ko, bali ari na di siyang sa driver sa single. Sa paang iya damage. Uy. Kag ang driver na istorya ko man. Sang iya ka jeep. Bali naglupok nung iya guma. okay ang motor sir isa sila ka-way sa jeep O bali ka sunod sa kuno ano sang ang ambal sang driver sa jeep. bali ang motor gasunod sa jeep O bali naglapot siguro pag pag lupok sang guma, nalapot Okay. sa pagit. may mga sakay ni sir ang jeep sir O may ara mamapat. 4 kabilog tapos may ara sir sa mga pasahero nga may mga napila Kahit yung mga gas-gas nila ma'am. O okay naman sila kay na kuan naman sila ka Okay. atong ginadiga mga medic. ang driver sa motorsiklo sir Ato ma'am, ginbaligin dala siya sa hospital. Aha. and sir din silang hospital Oras yan. Sarjan Loxi Ah. sir ara Ang driver sang jeep niya? ang driver siyang Jeep Action Art sir thank you gida ang driver siyang Jeep Action Art ari actually ginabulong ari naman sa may salakyan niya ginabulong pa subong ti do alang-alang pa kita mamangkot no kay gina-interview pa siya sang aton sini nga kapulisan Okay. kagin tagaan man siya sang first aid sang mga personnel man sang CDRRMO sa Talisay nga ari man dida nagresponde sa lugar Action Art actually si Manong kagati good thing nga wala man sang napilasan gid no sir man ko kadali sir ha kay ano sir may nga gas Action Radio Bacolod sir ano gani ngalan ta sir ka driver sa jeep Federico Palermo Jr. ma'am. Federico Palermo Jr. bali sir ano natabo kay ina sir man Nang draga kami ma'am, maling kami sa Silay, Papakulod. Tapos nagariyan ako pasahero sa Talisay. Baling bilin sa pasahero ko, 4 na lang.
Sige, naglagan na kami di mo along sa mga katubang na sang kwan, Honda. Pila sumigabong ang panguna sa akong salakyan. Tinatulahan ko control, ma'am. Oo. Wala mo okay na ko, ma'am. Kita ko man pag-impact mo na kabriparado ko gani, ma'am. Kung hinay na lang, mama. Hinay na lang ang impact. Kaya naman rin, na ko dayon. Galing ito yung kung di mo na bala control ang manubila. Bungbong kasi sa SMG naman. Nga gano'n ko pamrino mo. Oran ako na gano'n lukpan. Tungod nga nakabuilo sa lakyan. Hindi mo man siya mapadulog gayon. Pero, ang naluyan ko, ma'am, ang side clip na tracing nga single nga motor, kaya doon natamaan itong YTL. Gusto na ito sa simo, sir? Doon ako kamulalong, ma'am, kaya ang nga, kung ang nga, kung nakonsentrate, naras dalan na mo, nakibot na gano'n nga gulpi na sumigabong ang guma. Nga, pag kinuha na nga, kami nga, gano'n nga may motor na yung natumba sa plak niya dalan. Uy. Ang butong siya na bunggo sa ako, ma'am, kung nalampot na ng kilid ko pag darigin na kasalakyan, kaya huwag na kung nadulaan sa control mo. Okay. Mga kangguro, mama, mga lasot siguro sa doon, sabo. May mga pasagero ka? Apat na art, si Manong Pero, Driver. ti, mangguta sabi, ano tong guma, yung nga naglupok to, basi kung sang 2,000 kwan pa to yung guma niya blaway may isla na. Ang guma niya bla, ano na, bag-o man na, basi kung bulog na yung guma, yan, sige pa sa biyahe bla. Actually, Action Art, we understand, ano na siya sang atong kapulisan, no? Gindala siya sa atong nga kapulisan para man sa further investigation pa man Action Art, kay SOP man sa atong siya kapulisan. Okay. Nga, dalo ni siya dayon. Pero kung makita mo di Action Art, grabe, wasak gini ang iya, sini nga guma. Pero ang guma niya, kita mo, may mga kwan pa man? Bago pa man Action pa Art. man? Yes, ma-identify mo man bala ang kwan, ang spikes ng guma. Medyo, okay pa man sa Action Art. Kung may bias dalan, makahawid pa man. Ang araw niya ganito, bag-o pa man gani kung lang tawon ta, no? Oh, yes, good Action Art. Kasi wala ko sa kabalo, pero kumbaga, pasalamatan na lang nila Action Art na wala pa man siyang involved. Gid ba lang akong sino, pagid ako na pagid na tabo Action Art. Kasi, ano man nga do, hindi na siya masyado, grabe, ang impact pala sa puno. Kasi hambal niya, preno na siya galing kasi wala dayon wala nagkagat ang preno. That's why nga nagbunggo di siya sa kwan. Hindi kan kun gin prinuhan na gid nga full stop to matumba to siya. Kag most probably Action Art ang puno ni medyo na bangka ni Guros duta dire pero ti ko makita mo ti kundi dasig lagan hindi ko yung magpating nga kung 30 na mo ginayang magkalapaksi ginayang panapasan sa lakyan niya napaksi. Gani man Action Art pero ti amo na di Action Art ang balaya nga ti hinay na kuno. Kaya nagpapanaog basta kung nasang iya nga pasero mo. Ti galing mo paksi gidi action din ano na daan na sa lakyan nagigid nga nagbunggo lang kun hinay gid man tanaw blaw nagkalaukab na gani ang katubang niya naginawa na. Nagkalaukab guro mga laga niya na ba si 50. Balala na Action Art sa tonman niya sa payo gani kay wala siya nagsaylo sa piyak nga dalan kag may islands to nga na kay kung natabuan Action Eden nga damo tracking siya na sugata baw dako gid nga problema. Gani Action Art kag dati nakaguli-guli hindi bala ang iya gani kung makita mo Action Art sulod. Gin sulod na lang tigali ang iya bumper sa sulod sang salakyan. Why niya guro aksidente nga ang pating bumper na nagsulod sa front seat no na ginutang lang na guro. Ginsaylo lang di. Oo. Grabe no te may lang kay gas-gas lang to ang mga pasahero ang kaluluoy to kuno tong sino to yung driver ang motorsiklo to nga na damage ang iyang paa to. Yes, Action Art tigindala naman ako sa hospital. Ibalon talang karon kun sino ko ang pangalan sang driver sa motorsiklo ko nanugid bala natabo kay ti kung tanawo kung pamangkoton mong driver nakibot lang man siya. Nga pagpundo nila may natumba man nga kwan nga motorsiklo kag ang driver natumba man. Kaya mo tong hambal yung term niya na basi na side swipe niya o kung ang motor ang nakabunggo sa iya. Pero makita mo di Action Art sa dalan ni Black Iti Grass makita ang inagyan sang guma nga mga 20 meters siguro ni Action Art. Lawig ba?
halin sa, hindi ba, action art, mga pilaman. Mga 4 siguro kadupa. 4 ka dupa. Halin sa simento kadalan, nag-utoy di sa may grass, bunggo action art sa Jibilina nga puno. Abi ko gani mag 20 meters, medyo layo na ang gin. 4 lang kadupa. 4 ka dupa lang. 4 ko kadupa. Ti atag pila man ang dupa ko man. Pero di kuan na builo gid siya kay kon kwanto kon hinay gid katama butang ta mga 30 hindi na mo na ang damage niya. Yes, action art. Pero sige lang, at least somehow, wala lang gid sa action art, wala lang gid sa may mga natamaan man. Okay. Especially sa 4 ka pasahero, action art ang gindala man sa hospital. Ti si Manong driver, why na da gindala na sa pulis? Gindala na action art sa Talisay PNP. Kahit malang tuya ang iya nga kuan mo, do medyo gas-gas lang man. Minor injuries kaga na tagaan naman siyang pagbulong, first aid man sa aton nga mga personnel gikan sa CDRMO sa Talisay Action Art. At least tuway na siyang iban pa nga na-involved kag iningailan nakabulig nga nasagang siya nga way siya magsaylo sa piyak nga dalan. Correct, Action Art. Ang ginadang isa di sa nakita ka nga bulig ni isang island diri sa Tuma. Bacolod sila na siya galing ruta niya, no? Nautod siya alas 8:59. Oy, ibalikantan lang sa last and final stretch. Action Edin Abuso. Aga pa may aksidente na. Action Edin? Yes, Action Art. Bacolod silay nga rota sang jeep FWN 351. Ang Action Art nga plate number. Pero so far, talatawahay naman di Action Art, especially yung dalagan sa trapiko. Kaya tinagtiner man di gani ang Talisay Traffic Action Art mo para sa dalagan man sa trapiko. Going naman from south to north to south Action Art. Sige. Live diri sa gihapon top of na sang Talisay para sa flash report. Action Idraboso una sa balita una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat kid Action Edin Abuso. Amo na no aksidente aga pa sa dalanon. Pasalamat kita nga daway gid siyang may natamaan pero may isa ka motorista nagasakay sa motorsiklo nga motoy ang may damage ang iya paa. Morning lang kay Kagawad Melchor baro karong binis sang hinubaan araman Lobis Minda Bonhibod. Pakigreet ni Maala family sa Barangay Bata si Michelle Sayo. Nagamonitor man Jocelyn Liboon Dispuho, Maria Teresa Hopilinia, Prince Luke Grandi Lozero, Manjo Arnijo, Jo Marie Formentera sa Binalbagan. Ginatamyaw lang may pagmonitor kay Jenny Perez. Ranslin Labrador, monitor dira sa may La Castellana. Huma Lumina, bapur tingalan mo. Jocelyn Arcivita Olak, Mary Grace Eugenio Fermin, araman si Flodrisa Barrillo. Salamat kita, Sir Jonathan or Bia Jonathan. Ayos. Ibanan ko lang ni pila na lang si Mel Chorita Ferrer, Domingo Guancia, Politika sa Bacolod. Ano to man? Aris babong isa niya. Minsay, sininga good morning. Nami-nami na taning programa ni Espinido galing mas bakod gidyagyapon ang politika sa Bacolod. Percival Villamor, siling Jackson Percival, no? Geraldine Rigala, Lola Aida Bangkaya, Kagawad Jofred Sapanta. Kamonitor sila. Kag si Gisril Imboltorio, haraman ako'y siya sa La Carlota. Sige. Plano ginman sa sudan ng Bacolod nga maging COVID-free, dapat amuman sa HIV, corrupt and drug-free man dapat mahimo na iyan. May posibilidad. Dira tinaksanay ta imbuduhan kag weighing scale para sa illegal nga droga. Upod sa imo, kadadlaw, karon nga Biyernes, Larga, Abukaya. Ay kalain. Salamat Sir Alex Montesa. Nyano ni plano sa LGU ta? Sa mga utod ng mga badyaw? Matapos gintagaan plete, pabalik sila lugar sa Mindanao. Actually, nakapaulit na to sir. Ini nga grupo, mga local communities ni, nga nagatiner outside Bacolod, Northern Negros,
sila nagatiner. Tiyan mo na ganing PSWD o buligi naman iniyahin yung magapauli ni. Kapin pa can you imagine ang report ka nag-positive nga leader sang local community sang Badyaw sa Sagay. Diri pa to naggadto sa Bacolod nga nagpangumpra sa ginabaligya niya. O din nga kulumpra nagsulod to na contact tracing to. Lain ko nang ginbaklan nito mayong ulo istorya to kay Basisuki ening Badyaw. O kag matapikan ang karon ka mga upo din sa lubrahan ba mo ginagdako nga problema. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalapan palangga. Padayon Action Radio,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran Philippine Standard Time, alas 9:15. This time check is Department of Health, amoning balantayan, siling sang Department of Health, isa sang worry namon after sang Christmas season, kay siling nila basi magtaas na naman, no? Nationwide ang cases sang COVID-19. Amo na gani ako naga-remind gid sa public. Para nga magtayo yon na ni ang gina-enjoy ta subong nga paghalog-halog jutay, no? At least do ara nakita sa new normal, although may mga regulation nga naga-istrikto sa gihapon, like for example ang curfew. Dahalong gid kita, likaw na lang kung ako ganing sigiyo na siyang gobyerno ang ginapatuman nga dapat waay gid anay sang physical nga Christmas party. Kay kabudlay sina magatag kita kumpiyansa, magtaas ang kaso base sa umpisa sang 2021, magbalik kita gani sa istrikto nga community quarantine, patay gid ang ekonomiya ta. Patay gid ang aton sinisitwasyon, no? Amo na nga damo nga maginikanan actually pagtapos nga talakay kita parte sa DepEd nga plano nga magbalik face-to-face instruction, damo sa mga parents yung kontra gusto gid. Kaya hindi man ta pwedeng i-risgo taning kabataan ta padala sa eskwelahan. Ang isa pa gido ining pagpatay sa mayor yung si Mayor Cesar Perez sang Los Baños sa Laguna. Kaya kun mo former governor sang or vice governor sang Laguna, ginlutang iya sa sulod mismo sa munisipyo. Grabe man ni manugpatay ba? Another case ini nga dapat tutukan sa PNP. Ano ba lang rason diri? Pamulitika o kontras politika, personal? Amo na mga anggulo nga hibaloon ta ang update. Oy, mayong agagali mayong pagmonitor dira sa kay paring Basti Girhin, Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Wodi Pungyan, si Kapid. Oy, salamat gid ang Kapid, may lang nga pag-monitor karon nga aga. Sa akon mentora, naga-monitor man Sir Francisco Ico Malsi. Amo ning maestro ko nga buot ya kagwan kag mapisan. Toljoy Perfas monitor. God bless. Yatamyaw kuliyog sa Tuawa Kapayoner. Kuda si Lolo Milio gali kag si Lolo Naro, no? Lolo Milio Perfas kag Lolo Naro Pagunaling mayong aga. Action Hotline.
Why na tagaling time no, ang iban nga way itong malabutan ti karon na lang sa Aksyon BBB program. Ang ako lang gina-remind sa inyo, kinanglan pa bakod daya immune system. Ano man nga paghangkat sa panahon, ang pagbag-ubag-o sa lakat sa panahon, isa ini sa makatuga sa balatian no, sa aton lawas. Ang pagnubo sa aton immune system kag resistensya, masabi ginatunaan ini bisan sa mag-common illness nga makatapik sa aton lawas gilayon. Ari ang pagpabako Son Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Si Dr. Matthew. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.